Komentaryo. Isyo. Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mga matag si opisyal sa Western Visayas nagapamatok sang pagpabalik sang biyahe sang barko kag eroplano. Duha ka mga bagong kaso sa COVID-19 na record sa Western Visayas. Sa balita nasyonal, DepEd hindi magpanugot sang face-to-face nga klase. Presidente Duterte, kumpiyansa nga China ang una makahimo sang bakuna kontra COVID-19. Sa balita international, test kag trace system ginumpisa na sa England kag Scotland. Sa balita sa sports, PBA nagalaom nga tugutan ang pagpabalik sa mga team practice sa ilalom sang GCQ. Balita entertainment, kidney transplant ni 2013 Miss International Bea Rose Santiago ginpaiway bangod sa coronavirus pandemic. Samtang sa balita espesyal aton pakistoryahan ang mga napulo ka mga money-saving tips. Maayong aga Bacolod, maayong aga Malugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 29, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Sa aton na balita sa lakat sang panahon. Sa gihapon, ang southwesterly wind flow nag-afekto sa extreme northern Luzon, samtang ang easterlies nag-afekto naman sa Palawan, Visayas kag Mindanao. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, makaangkon ni sa pila ka bahin nga magalumon ang kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan o kon thunderstorms bangod man sa easterlies o kon localized thunderstorms. Ang kasarangan tubtob mabuluwas kung huyop sang hangin. Gikan sa nabagatnan pa sa nasidlangan padulong sa nabagatnan, ang magaluntad naman sa bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro nga mayara man sang makanay tubtob mabuluwas kung pagdapya sang balud. Sa syudad sang Bacolod, ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius kag ang pinakamainit nga temperatura mabatyagan sa 35 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton.
nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Radio Philippine Standard Time, las 7:10. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nagpahayag sa ila pagpamatok ang 6 ka mga gobernador sang Western Visayas kag 2 ka mga alkalde sang highly urbanized cities sa pagpadayon o pagpabalik sang commercial sea kag air travel sa sining bulan sang Hunyo. Ginsustyon sang sining mga opisyal ang ginatawag nga pre-arranged flights ka accommodation para lamang sa mga returning OFWs kag locally stranded residents kag inter-island sea vessels nga nagdala sang sining mga grupo. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga naghimo asang panindugan ang isa lamang ka panindugan ang ining mga opisyal sa isa ka teleconference kahapon nga ginorganisahan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa rin ilang gintalakay ang guidelines nga i-implementar sa bagong classification sang community sa quarantine sumugod sa Hunyo 1. Nagbuylog sa sining teleconference ang musantay Governor Eugenio Jose Lacson sang Negros Occidental, Arthur Defensor Jr. sang Iloilo, Rodora Cadiao sang Antique, Florencio Miraflores sang Aklan, Esteban Contreras sang Capiz, kag Samuel Gumarin sang Guimaras. Kalakip man si Office of Civil Defense Regional Director Roberto Nunez kag Department of Interior and Local Government Regional Director Ariel Iglesia. Ang mga opisyal sa Western Visayas nagpahayag nga igapilar nila sa National IATF nga panugutan lamang ang mga pre-arranged flights sa mga returning overseas Filipino workers ka mga stranded nga mga residente. Mag-apilar man sa NITF ang ini nga mga opisyal agud ipangabay sa mga in-charge nga ahensya sa pagpadala sa mga OFWs kag stranded residents sa ilang mga probinsya kag syudad nga hatagan sa nakaigo nga panahon ang mga local government units nga makapreparar para sa pag-abot sa mga residente nga nagapangayot sila sa bisan 3 ka oras na lamang nga kung 3 ka adlaw lamang nga gap sa pag-abot sang mga returning residents. Na-record ang 2 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Base sa Department of Health, Western Visayas Center for Health Development Bulletin number 63, positibo sa virus ang 23 anyos nga lalaki nga residente sang Pandan Antique kag 33 anyos nga lalaki nga residente naman sang Lapuz, Iloilo City. Ang 2 ka mga bagong kaso sa rehiyon ang parehas nga repatriated OFW karon nga naka-facility quarantined. Ang Region 6 ang may 111 ka COVID-19 cases, 78 naka-recover kag napulo ang nagkalamatay. Ang masunod naton nga COVID-19 news updates ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Nakapauli na kahapon nga adlaw ang 22 ka mga OFW sa ipaydalom sang syudad sa 14-day mandatory quarantine. Sunod kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs, ini nga mga OFW ang isa-isa ang gindulong sa ila tagsa ka mga puluyan. Sa piyak nga bahin, base sa record sang komitiba nga ginapamunuan sang konsehal, umpisang patuman sang IATF National ang repatriation sa mga OFW, naglambot na sa 370 tanan ka mga bakulod noon ang nakapauli. Ginklaro man sang konsehal nga base sa inisyal nga impormasyon sa iya talatapan, mayara naman sang panibago nga batch sa mga OFW nga natala na mag-aabot sa syudad buwas nga adlaw Mayo 29 paagi sa biyahe sang barko gikan sa Manila, samtang mayara man sang grupo nga nag-abot kagabi kag mayara pagid nga magabiyahe paagi sa pagsakay sa eroplano. Meron kita naka 22 ka mga graduates sa Ginas ang aga. Agin endorse lang natin sila mga kabalayan no from the quarantine center, padulong sila kanya-kanya ng mga panimula, dulong natin sila.
Ang kabahin sa pahayag ni Councilor Israel Salanga. Ang ining COVID-19 news update ang gindulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. 196,826 ka mga left-out families ang ginsumiter nga listahan sa mga local government units kung LGUs sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD Western Visayas. Apang suno kay DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre nga 87,073 lamang sa mga ini ang may lista sa ngalan sa mga benepisyaryo. Dugang pa ni Macapobre kinahanglan nga makompleto sa mga LGUs ang pagsumiter sa mga ginakinahanglan nga dokumento para mangin mahapos man ang pagproseso. Antes isumiter sa DSWD ang listahan ginpatag ni Macapobre nga dapat ini ang certified bilang Social Amelioration Program eligible permado sa alkalde kag local social welfare officer. Ini nga listahan ang isumiter naman sa DSWD sa Department of Finance kag Budget and Management. Ang mga left out ang mga benepisyaryo nga wala matagan sa emergency cash assistance sa una nga tranche bangod sa kakulang sang pondo. Based on our record, we now have 196,826 left out families. Pero numero lang ito. Ang may pangalan lang ay 87,073. Ang kabahin sa pahayag ni DSWD Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre. 97.65% na sang masobra 1.1 milyones kato family beneficiaries sa Social Amelioration Program ang natagan sang Emergency Cash Assistance sa Western Visayas. Ini ang presentar nga datos di Department of Social Welfare and Development Region 6 Director Maria Evelyn Macapobre tubtub ini sa alas 12 sang Udto Mayo 28. Suno kay Macapobre, mga 84 naman ka mga local government units sa riyon ang nakasumeter sa kompleto nga liquidation report. Ini ang ginalakipan sang anom sa Aklan, Antique 18, Capiz 16, Guimaras 5, Iloilo 24, kag 15 naman sa Negros Occidental. Liwat, may parawagan ni Macapobre sa mga LGUs nga wala pa makakompleto sang SAP payout distribution nga hingagawon nga ini matapos na agud masugda naman ang pagproseso sang ikaduha nga tranche. Plano ni Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. nga magdihon sa isa ka resolusyon nga nagatuyo sa pagpatawag sang pila ka opisyales sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco angot sa hindi maeksplikar nga pagtaas ang balayran sang kuryente ang ginareklamo sa mga konsumidor. Suno kay Gamboa bisan siya naka-eksperyensya sang kasubong nga problema apang masubo kay wala gid sa nagakaigo nga eksplanasyon gikan sa amo nga kumbuyuhan. Ang amo nga resolusyon ang plano sang konsehal nga ipasulod sa regular nga session sang konseho sa masunod nga semana. Naka-eksperyensya sang 5 ka oras nga brownout ang pila ka mga lugar sa probinsya nga sakop sang Seneco. Hawalin launa media kahapon sang hapon tubtub las 6:30 sang gabi. Suno kay Seneco President Dwight Carbon ang na-eksperyensyahan nga brownout ang bangod sa natumbang nga poste nga nagaangot sa 69 kV nga linya sa area sa siyudad Santa Lisay kasunod sang malain nga panahon tugas ang pag-ulan kag mabasgog nga hangin. Lakip sa mga feeders nga naka-eksperyensya sa brownout amo ang Burgos, Mountain View, Talisay kag Silay feeders. Nagpahayo sa pasensya si Carbon sa mga konsumidor nga naapektuhan sang malawig nga power interruption. Tungkol siyang Basko, gibla action Brian ang hangin. That's why I think the early as 2 or 3 o'clock natabo ng insidente nga pila ka poste ka nga ginatindugan sa aton lang 69 kV line, no? Which cover apektadong aton nga substation sa Burgos, sa Mountain View, ga traverse sa Silay sa Talisay. Ang kabahin sa mapahayag ni Seneco President Dwight Carbon. Ginhatagan sa prioridad sa Land Transportation Office ng LTO ang mga nga marehistro ang mga salakyan nga may plate number nga nagatapos sa 3, 4 kag 5 o kung mga ending numbers nga nagatapos sa bulan sa Marso, Abril kag Mayo. Sunod sa tagpamuno sa LTO District Office nga si Ruben Tampos, bagod sa kadamuon sa mga nagaparehistro gintagaan sang 60 ka adlaw ang mga nagapanag-iya sang salakyan agud makaingagaw sa pagparehistro nga wala sang multa. Bagod man sa pagpatuman sa social o physical distancing sa ilang akensya, nagpangabay si Tampos sa ilang mga kliyente nga luyag makarenew sa ilang mga salakyan nga wala sang sablag nga mag-apply pagi sa online appointment kag magpakigangot sa numero 0961-559-2082.
Sa kalapusan nga bayan sa aton balita lokal, nagapangabay ang grupo sa mga manunudlo sa siyudad sang Bacolod sa gobyerno para sa medical insurance para sa mga manunudlo sa tiyon nga mag-umpisa ang pagbukas ng klase sa Agosto 24. Sunod kay Richard Hilangre, presidente sa Bacolod City Public School Teachers Federation Association, nagkalain-lain nga mga learning delivery modalities ang ipatuman sa pagbukas ng klase. Lagip ng modular sa din ang manunudlo amo ang magkadto sa balay sa estudyante para maghatag sa module nga tun-an sa mga kabataan. Doon pa ni Hilangre, ang pangabay ng medical insurance ang bangod ini sa peligro nga ma-eksperyensyahan sa manunudlo sa pagkadto sa mga balay sa mga estudyante. Sunod kay Hilangre, iban pa sa mga approach ng DepEd sa pagtudlo amo ang online class, blended learning, modular ka ang pag-usar sang radyo kag TV. Una na ipahayag sang DepEd nga magdepende sa eskwelahan sa kada lugar nga nagpahibalo kung ano ang mode of learning nga usaron sa isa ka lugar. We are asking government paagit among nga position paper nga tagaan sa insurance kag medical insurance sa aton mga teachers makadto sa community. So mataas ang risko na garisgo ganito nga aton mga medical practitioners, mga doctors and nurses. Si Richard Hilangre sa Bacolod Teachers Federation diri sa siyudad sang Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:20. Kag para naman sa complete management sa iyong mga liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya ng DTX 500 ang may detoxifying compound nga managatinlo sa aton dugo kag atay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga paguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Ang DTX 500 ang mabakal online kag pwede nga delivery sa inyo pulian. Pinagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa ato naman nga paglikaw bala sa mga respiratory diseases, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, hilanat, masibla kung mag-amo ka sini, paswab test ka dayon, kay dudahan ka nga may ara ka sa COVID-19. So likawan naton ini nga sahi sa mga balatian, kag kinanglan naton dira ang aton lawas manggaranon sa vitamin C nga mong aton panguntra sa sining mga respiratory diseases. Kag on vitamin C, ang aton rekomendar sa inyo ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Manggaranon ini sa vitamin C, wala sang kun puro kag natural ini, wala sang preservative kag himo sa pure mangosteen. Kagabalo bala ka mo ining Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, kag ining pure mangosteen Dr. Alfred's Pure Mangosteen nga tea, gina-export na ni siya dito sa Estados Unidos. Aprobado na ni sa Estados Unidos, ginagamit na ni sa mga kano dito sa Estados Unidos kay nakita nga epektibo kang garantisado nga makabuli sa aton nga ikaayong lawas. May B-complex pa ni siya. Ang B1 para sa aton nga nerves o kon reflexes, ang B6 para sa aton pagpabakod sa aton nga baga, likaw kita sa ubo, kag ang B12 para sa maayong absorption sa sustansya halin sa pagkaon nga aton ginakaon. So mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea ka na. Sa liwat amo ni manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative. So safe ka gamiton, kag himo pa niya sa Pure Mangosteen. Mabakal na to ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea sa tanan nga mga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga mabutika malapit lang sa inyo lugar. DepEd, hindi magpanugot sang face-to-face nga klase. Samtang Presidente Duterte kumpiyansa nga ang China ang una nga makahimo sang bakuna kontra COVID-19. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:27. Detalyo na sang mga balita nasyonal. Hindi pagtugutan sang Department of Education ang face-to-face nga klase sa maabot nga school year bagod sa pamahog sang COVID-19. Sa isa ka public briefing, ginpahayag ni Education Secretary Leonor Briones, wala sang konflikto, wala sang disagreement, kag wala sang debate sa tunga sang palayag sang Presidente kag sang DepEd angot sa pagbukas sang klase. Sunod ka Briones, hindi pagtugutan sang departamento ang face-to-face nga klase nga nagadikit-dikit ang mga estudyante. Sadtong Domingo, ginpahayag sang DepEd nga ang pagpatigan sang face-to-face nga klase ang magadepende sa risk level sang lugar kung sa di nahamtang ang eskulahan. Sunod kay Briones, igaduso sang DepEd ang pagbukas sang klase, usar ang alternative approaches. Ginatrabaho sa karon sang departamento ang pag-usar sang broadcast media kag sang internet para makahatag sang edukasyon sa mga estudyante. Nagahimo man ang DepEd sang self-learning modules kag ini ay ga-imprinta kag i-reproduce para sa mga wala sang gadget kag access sa internet. Ang pagbukas sang klase ang intalana naman sa Agosto 24. Now-record sa Department of Health ang bago nga 539 ka mga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas o kung pinakamataas
nga bago nga kaso nga na-report sa isa ka adlaw. Sunod sa DOH, 15,588 na ang COVID-19 cases sa pungsod, samtang nagsaka naman sa 921 ang nagkalamatay matapos na report ang 17 ka bago nga nagtaliwan sa masakit. Nagdangat sa 3,598 ang nakarecover sa virus matapos ang dugang 92 nga mga COVID-19 survivors. Sunod sa DOH, 330 ang bago nga mga kaso ang gikan sa Metro Manila, 55 ang gikan sa Region 7, 55 naman ang repatriates kag 99 sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas. Sunod sa DOH, naghinay sa 7 ka adlaw ang doubling time sa mga kaso ng COVID-19 sa pungsod ikumpara sa 2-3 ka adlaw sang una na report ang COVID-19 sa Pilipinas. Ginaprubahanan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa National Interagency Task Force nga ipaidalom ang Metro Manila sa General Community Quarantine umpisa Hunyo 1. Sa public address ni Duterte kagabi, iya ginanunsyo nga ipaidalom man sa GCQ, Siyudad sa Davao, Region 2, Region 3, Region 4A, Albay kag Pangasinan. Sunod sa Presidente, iba naman nga lugar sa pungsod ang ipaidalom sa Modified General Community Quarantine. Dunga pa ni Duterte, si Secretary Francisco Duque III ang maghatag sang update sa mga lugar nga mayara sang pagbago. Sa dibuluan sa idalom sang Resolution number 40 sang National IATF, ang mga lugar nga classify nga low, moderate kag high risk areas ang pwede pa nga makapilar tubtub karon nga adlaw, Mayo 29. Ginpayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga handa na ang Metro Manila nga ipaidalom sa General Community Quarantine. Ng National IATF ang nagrekomendar nga ipaidalom ang Metro Manila humalin sa Modified Enhanced Community Quarantine pakadto sa GCQ umpisa Hunyo 1. Sunod kay Roque, base sa mga datos ang National Capital Region ang ready na sa transition pakadto sa GCQ pero ini ang depende sa kooperasyon sang tanan. Kumpiyansa si Roque nga ang gobyerno nga ang may mataas nga level of confidence nga mga Pinoy ang magasunod sa COVID-19 precautionary measures bisan nga i-relax na ang community quarantine protocols. Sunod pa kay Roque na pamatunan na nga disiplinado ang mga Pinoy. Nagapanawagan naman si Senator Risa Hontiveros sa gobyerno nga i-deport kag i-blacklist ang mga Chinese nationals nga involvado sa operasyon sang illegal nga COVID-19 clinic sa Makati. Sunod kay Hontiveros, ang pagbukas ng underground clinic ang wala nagasunod sa layis ang pungsod kag dapat ipatuman ang deportation kag blacklisting sa mga involvado. Sunod sa senador, hindi pwede nga hugtan ang mga Pinoy pero ginahalugan naman ang mga Chinese nga involvado sa krimen. Ginakabig ni Hontiveros nga insulto ini sa layis ang pungsod kag sa kada Pinoy nga nagasunod sa quarantine measures. Una na ginmanduan ni Justice Secretary Menardo Guevara ang NBI kag ang Bureau of Immigration nga pangitaon ang mga underground clinics sa pungsod. Nag-apelar ang Philippines Medical Association kay Presidente Rodrigo Duterte nga suspendihon ang bayad sa PhilHealth premium contributions para sa mga doktor kag nurses sa tunga sa COVID-19 pandemic. Sa interview kay Dr. Benito Atienza nga mo ang Vice Presidente sa grupo, ang PhilHealth premium contribution sa mga health workers ang naglambot sa 1,800 pesos kada bulan nga makabig dako na nga kontribusyon, labi na nga nag-scale down ang operasyon sa mga hospital bangod sa COVID-19 rason nga wala sang income mga hospital. Dugang pa Atienza, wala sang clinic ang ibang nga doktor bangod madamo sa mga tao nga mag-outpatient sa mga hospital. Naibaloan may mga nurses man nga under quarantine kag wala nakasulod sa trabaho kag mayara sang no work, no pay. Kinahanglan sang Pilipinas sang masobra 11 bilyones pesos para magkuha kag ma-retain ang nagakaigong mga contact tracers para sa COVID-19. Ang contact tracers amo ang nag-track sa mga close contact sa mga COVID-19 positive kag masiguro nga ang mga suspected cases ang ma-isolate kag mapaidalon sa test. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang pungsod ang nakinanglan sa 120,000 ka contact tracers. Ang Pilipinas sa karon may existing at 38,000 ka contact tracers, kag 95,000 pa ang kinahanglan. Inalantaw sa DOH nga 11.7 bilyones pesos nga pondo ang kinahanglan para sa mga contact tracers sa sunod sang 3 ka bulan. Ginapangita sang DOH ang mga contact tracers gikan sa medical profession, graduate o undergraduate, kag trabaho nila mo ang data gathering, interviews kag health assessment sang contact kag health education.
Kumpiyansa si Presidente Rodrigo Duterte nga China ang unang pungsod nga makahimo sang vaccine kontra COVID-19 sa public hearing o kon briefing ginpahayag ni Duterte ang China nagatrabaho na sa pagdevelop sang vaccine kag ini ang posible mangin available sa Setyembre. Nagapati si Duterte nga China ang lakip sa mga pungsod nga makapagwa sang unang bakuna. Unang ginpahayag ni Duterte nga hindi sinipagtugutan ang face-to-face classes kung wala sang bakuna sang vaccine kontra COVID-19. Ginpalayag sadto sang World Health Organization Philippines Office nga ang bakuna batok sa COVID-19 ang mga develop sang kapin isa ka tuig. Ginapaabot sa gobyerno nasyonal nga 300,000 ka mga OFWs pa ang magapauli sa Pilipinas. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ini nga mga OFWs ang nagpagiangot kay Dolly Secretary Silvestre Bello III. Suno kay Duterte, ini ang posible liwat nga problema kag dapat subong nakahibalo na kung anong dapat himuon. Nagapilar man si Duterte sa mga mall owners nga hindi pag-pressure ang mga tenant sa pagbayad sa renta bangod sa karon nga sitwasyon. Yatugyan ni Duterte sa DTI ang mga rentals kag dapat mayara sa adjudication process para masulbar ang ini nga problema. Ginpalawig ni Presidente Rodrigo Duterte ang termino sa Interagency Task Force nga nagapaguna sa rehabilitasyon sa Boracay Island tugtog Mayo 8, 2021. Ang task force ang gintukod sa 2018 sa ginpagwa nga executive order nga ginpahayag ni Duterte nga magpila ka mga establishmento sa Boracay Island ang mag-comply pa lamang sa Beach and Road Easement Protocol. Sunod sa Presidente, mayara pa sang 723 ka may struktura nga gintukod sa Forest Land Block, 112 ka beach easement, kag 334 sa road easement nga dapat i-demolish. Dugang pa sang Presidente kinahanglan pa nga matapos ang mga critical projects sa Boracay Island bilang pagsunod sa Boracay Action Plan. Ang Boracay ang ginsiradaan sa mga turista sa 6 ka bulan sang 2018 para sa pagtinlo kag rehabilitasyon sa isla. Ang isla ang liwat ginsira bangod sa COVID-19 pandemic. Sa katapusan nga mga sa aton Balita National, ginpahayag ni National Task Force Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang Bohol ang mangin model sa magpatuman sa new normal. Sa public briefing kagabi, ginpahayag ni Galvez sa tion nga mag-improve ang sitwasyon pagabuksan ang turismo sa Bohol sa bulan sang Hunyo kun Hulyo. Sunod kay Galvez, posible naman nga magbukas ang Baguio para sa mga turista magluwas lamang sa mass transportation, hotel kag restaurants. Doon ni Galvez, target sa gobyerno ang gradual restarting sa domestic tourism sa tiyon nga mag-aayon na ang COVID-19 situation sa Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, na 7:36. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon nga nabudlayan sa pagpamuhin, delikado gid inabot. Posible tapikan ikaw sa balatian nga colon cancer. Gani iya rin ang solusyon, super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton nga colon kag pakontra sa problema sa constipation o kunang imo nga kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ninyo colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sa super fiber. Super fiber, another quality product ng Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa ato naman wala nagagamit sang CL777, siguraduhon naton nga aton mabakal original. Kaya ang original nga CL777 gindugangan pangid ini sang iban nga mga ingrediente para mas madamo pagid nga benepisyo sa aton ikang lawas. Pareho sang 26 mg nga vitamin C, ara na sumong sa original nga CL777. Wala na siya sa mga pito-pito ni blang ginalibod. Kaya ang original nga CL777 wala na ginalibod. Kag ang original nga CL777 nasulod ni sa 375 ml nga suludlan kag may green ang takop siya. Ang mga nasulod na sa 500 ml bala nga mga mineral water kag na nasulod sa lipid nga botelya, hindi na sa original nga CL777. So siguraduhon gid naton ang aton mabakal ang original nga CL777. Kaysa original nga CL777 laging panalo. PBA nagalaong nga tugutan na ang pagpabalik sang mga team practice sa dalom sang GCQ. Samtang sa atong balita special ang napulo ka mga tips naton para makakinot kita o kung makakinot kita sa aton nga kwarta, no? At ambalan naton na karon sa aton balita special sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo ba ng kape na organic, halal certified, and no preservatives? Mag-Dr. Alfred!
Isang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Balita Morning Edition. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa ato naman nga Balita International, ginumpisa na sang linibo ka mga contact tracers ang pagtawag sa nagkalainlain nga tao bilang pagumpisa sang lapnagon nga contact tracing sa England kag Scotland. Pinagi sa text, email o kung tawag na bistuhan na sa mga contact tracers ang kada individual nga magpaidalom sa self-isolation bago nakakontak ang mga ini sa COVID-19 positive. Tuyo sa mga sistema nga magbulig nga pamag-anon ang ginapatuman nga lockdown restrictions sa mga nasambit nga pungsod kag magpatigan na lamang sa mas localized nga pagsulundan. Gintawgan sang 25,000 ka mga tracers gikan sa NHS Test and Trace Team sa England ang yara sa 2013 ka mga tao nga nagpositibo sa virus. Kumpiyansa naman si Health Secretary Matt Hancock nga madamo sang tao ang makig-isa sa ila ginahimo. Sa balita naman sa patag sang pagnegosyo, sa unang kaygunan sa nakaligan nga 19 anyos, ang pagpahamtang sa iban nga bahin sa pungsod sang fast food chain nga Jollibee Foods Corporation nakaangkon din sang kahalitan finansyal sa unang quarter. Samtang ang lockdown measures bangod sa coronavirus pandemic naghalit sang operasyon sa mainland China, diri sa Pilipinas kag iban pa nga overseas markets. Ang Jollibee Food Corporation nakaangkon ni sang kapierdihan halin sa Enero tudob Marso nga nagdangat sa 1.79 bilyones pesos. Nga suli ini sa 1.46 bilyones pesos nga ganansya nila sa mga quarter sa liga tuig sang ang pandemic naghalit sang global operations sang ang kompanya ang nagadigest pa sang impact sang ilang pagkuha ka magbakal sang the coffee bean and tea leaf. Ang shares ng GFC na hulog ini sang 4.84% kag nagsira sa 116 pesos kag 10 centimos sa kada share sa itong Miyerkules pagkatapos ang unang quarter results ang ginpagwa. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 66 centimos. Ang Singapore dollar 35 pesos kag 73 centimos. Samtang ang Hong Kong dollar may baylo naman nga 6 pesos kag 53 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, wala lang nga naigindayon ni 2013 Miss Universe Bea Rose Santiago Action Boy. Ang iya natalana tani nga kidney transplant bangod sa pandemic. 2013 Miss Universe ya? Miss International. Miss International Bea Rose. Hindi man sa Miss International, binibining Miss International. Yes, Action Teka, Boy. Teka, Miss International, nagdaog ka na to mo. Nag-join siya. Nag-join lang siya. Yes, nagdaog. Waay siya nagdaog, Action Boy. So, Miss, nagdaog siya? Hambal niya ko na actually, nagdaog. Nagdaog siya? Miss International? Siya galit. Siya galit nagdaog. Okay. Sige, congratulations, Congrats, Bea. But anyway, meron siya, Action Boy, may chronic kidney disease siya, Action Boy. Sang 2018 niya ginapahayag. Subong tani, ipaidalom niya siya sa kidney transplant. Kagang iya donor, ang yaman mismo Iloy. Sa Mother's Day, ganyan nag-post siya sa iya Instagram nga nagpasalamat siya balahaw sa pagpasugot sa iya Iloy. Siyempre kung Iloy ka Action Boy, di ba? Para sa bata mo na yan. Tag mo na yan. Oo. Subong Action Boy, gina-advise niya man iya mga followers nga dapat magkaon gid sa mga healthy. Followers kanya hindi.
Hindi ko follower niya, pero kakao ko healthy. Good. Abi ko lang kakaon healthy. Mamo ni blang lawas na kundi healthy. Amo na. Sige. Amo na Action Boy. Sa iya na talala nga kung saan o man ang iya nga kidney transplant Action Boy. Hindi man ni hapus mong, di ba? Hindi man ni tapagbantayan. Pangamuyuan ta Action Boy nga mangin successful. Di ba? Mayor Rose Santiago, Miss International. Miss 2013. Sino ka ni 2013 nga ano ya? Si Megan Yang, ano siya, Miss World. 2013 man to, di ba? Hindi lipat ko. Basta Miss World siya. 2013 man. Di ba, Action Hands? Sagad siya sa pageant. Siya naman po to. Basta mga pageant. Balita sa sports. Nagalaom ang mga opisyal sa PBA nga panugutan na sa idalom sa General Community Quarantine ang mga teams nga magpadayon sa ila sining practice bilang pagpanghanda para sa 2020 season. Sunod kay PBA Commissioner Willie Marshall, ginahulatan nila sa karon ang mando gikan sa Interagency Task Force. Ginalauman magadesisyon na angot sa mangin kapalaran sang Metro Manila pag-abot sa bulan sang Hunyo. Ginpahay ko sa opisyal, importante nga pasugdan ang practice nga isa sa matikang agud makapatigan sa preparasyon ng mga teams para sa pagbalik sang hampang sa PBA. Kung maghatag na ang IATF sa go signal, pasugdan sa PBA ang team training kag mga scrimmage apang hindi pagpasugdan ang tune-up kag inter-squad games. Balita espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Kamusta may bagong ref? Kamusta may bagong ref? Oh, hindi pwede bang musta sa bagong mga ref? Okay lang? Tugnaw. Very good. Lain magiging kung bago ang aton nga ref. Hindi kay nagwa, siyempre. Correct. Silingani ni Mrs. niya. Mapudi ko yung bakal, hindi man hindi man major decision. Ang bakal sa ref. Nga kinang magiging hindi sa major decision. So, ikaw na lang gid nag-decide. Time kuha na sa mo. Saving. Ay, kalay. Sakto man na kay halin mo sa work, tinagrekta ka na lang, no? Dito ka bakal ka lang yung utan niya, no? Ginsuktan ko na yung dahin. Okay ka sa balad ka bakal. Baka ko, anay, blas ang ref. Bala kayo, ay, bongga, no? Nagabakalang utan sa Action Boy. Dahin magidra. So, sige. So, Action Boy. Hindi ni sa daw utan niya. Ha? Hindi ni sa daw bakal ka utan. Hindi, ano? Malo ka ang utan niya. Wala na, hindi ni sa pwede ni mo mautang. Wala. Natin niya. Sige lang bala. Importante, mahalaga. Correct? Okay. Agree ka nga importante, mahalaga? Agree mahalaga. Very good. Mahalaga, nag-agree ako. Yes. So, ito nga balita special Action Boy. Ariyo mga napulo ka mga money saving tips. Ito na istoryahan. Subong. Timing ka nakabakal ka na sa iyong mga ref. Naka-save ka na. Kaya, sigano, dito ka sa guba nga grabe mag-consume kuryente. Diba? Gambal gani gambal sa si Mrs. nga niya. Basi ang ref tara bala nga ti do amo na basi amo nang gasaka aton bill. Kun hindi ang tanan guba ref tanan ba nagsaka ang bill. Kagway ta kay hindi ko nga nagsaka. Way kakabalo. Kay hindi ka ang alin kay hindi ka pa kuan gid hindi ka pa way ka pa sa level nga amo na Gagabayad si Nico ga. Nakibot lang kuya nga dako man ginsaka sa akong balayran sa apartment. Ako doble. Kibot ko kayo usually. Si Action Bread gani kakumon niya ako gani triple. Naglambot ko na diya pila to. Anong 12,000 lang hihalin sa mga sobrang patrol. Grabe na. Anong basihan sa siniko na sila kung dili explain. Kanya man na. Daw gulpilas lang nga pag COVID. Pag-abot sa bill mo yan, doble. Damo ganun mga nag-trending ang mga Action Boy kay ibisan sa iba niya lugar. Ang ilang mga bill nga tag 2,000 lang. Naglabot 3 milyones magidya. Ano, tiyaman? Dito sa amon sa Mindanao. May mga tupad to naman balay. May mga sala lang niya sa... Base? Pero hindi niya, bill mo gini nga balayran. Mo ginaya ko na yan. Bill mo gini nga nagdubli. Sana na nga bulan? I think Abril. Pero mga pusan sang Marso tapos Abril pag-abot sa bill mo. To nag-start gid ang Ako yung personality, akong bill do mga aral na sa mga 2,900, 3,000. Kung pili na sobra 6,000. Pagka nasun sobra naman 6,000. Abi ko lang lingko guro na ang damo guro gamit ay kay ara ka sa balay gamit sa aircon, gamit sa muni.
Kay tungod nga, aircon. kuhan mo, quarantine mo. Hindi ako, ang bata sa balay. Ti ka quarantine, guro masya muna. Amo na bisa siling ko, ay halos tanan gali. Halos tanan, iba nag-triple pa. So, why isang explanation? Amo man gani, ang sa akong action ba, amo man 1 wala na usually ginabayaran ko. Ay 2,000 na. Halos doble na. Diba? Halos doble na. So, hindi ko na ang natabo. Ang siniko, wala man nag-explicar. Pa-explikaron, tas lakaron. Pa-explikahon nila dapat. Dapat i-explain na nila. Yes, kunya. Baw na ano, na taga siniko, kabalogid ka mo ba lang kadamo sa pamangkot sa tao. Naway ka mo gagwa na ka mag-explikar. Wala to nyo pa yung ano man, hindi ko intindi. Daw ipatawag sila, guro. May ni Councilor Wilson. Daw ipatawag sila, mag-explain sila. Tanong ko na ng explanation lang. Explanahan ka naman na nila sa mga tama bla ka technical nga explanation. Abi, mag-explain, simple lang. Nga nagsaka, nga nagdoble. Nagdoble yung konsumo. Anong yung pasaka nyo, anong yung dugang nyo na? Nga nagdoble. Libog ulo ko. So, balaan ta na action boy sa ipatawag nga ano na siya, meeting or here, pag sinapol upod ang sineko. Kilala ko to, nag-text dayo, no? Si Pearl si Pearl Galunan Nambal ni Pearl. Sa bago. Nya kami nga, amo gani, bill nagtaas man nga, ara man kami adlaw-adlaw sa office. Ay, Why mas lagani sila balay? Kahit government employees di sila. Ngaram lang kami adlaw-adlaw sa office, nga ang bill namon to, nagsaka gulpi. Amo na siya. So, hindi rason ang added consumption sa akon pumiro nga pagpati. Kahit sila gani, wala gani sa ilang nga balay permeo. Nagdoble ang bill nila. Di mabala. Makatilingala. Hindi na sa actually makatilingala. Milagro na siya. Milagro, gidya. Miracle, gidya. Saan kabay pa? Ma-explain na sa siniko. Di ba balita special tanay? Ito manugtapos na itong oras. So, patakasugot. So, pili-pilion ko lang niya, Pili-pili lang. lang. Ito ka mo, 20 kabilog. Mga pulo. Kapili ka niya magkuha kami ng pyesaryo sa SAP. May mga hugot plus action boy. Okay, gina. Importante is mahalaga. So, number 1, action boy, arin mga 10 money-saving tips naton. Dapat learn kita kung nga mag-control. Kung ara kita sa mga department store, Correct. mga shopping center. Ang tawag nila, dalikawan natin, tawag natin nga compulsive buying. Na, ano? Compulsive buying. Mo na siya. Hindi impulsive. Impulsive buying? Oo. Guro mo na guro. Basta may save. Basta may save sa punta. Impulsive buying. Yes. Buying on impulse. Yes, correct. Baklon mo ang imong need, hindi ang want. So, mo na action boy, kung ara ka bala sa department store. Hindi mo nagkuha sa word nga compulsive. Ang butsi mo, basta sa bago mga ref. Basta sa bago mo nga ref, action boy. Kira na siya. Importante again is... Sa word nga compulsory. Impulsive buying. Di ba? Stand corrected. Amo ginaguro basta may bago ka nga ref. Ito ka focus ka sa ref mo. So, amo na reaction boy. Amo to, dapat, learn ka gini mag-control kung ara ka sa department store. Like, may bet ka nga, may gusto ka nga largo. Damo ka pa man largo nga pwede masuksok. Hindi pa man to guro, gitawag sana, luspaw. Anong term na ganun? Hindi pa siya faded? Hindi pa siya faded. Actually, mama, sa mga faded jeans, gani, pro. Gani man, di ba? Kasi ang mga gisi-gisi mo parang pinakamahal. Ay, ba nga, bakal gisi, mas mahal pa sang sa way gisi. Kaya mo siyang uso. Di ko mabakal ka sa mga gisi nga kamahal sina. Mas mahal pa sa ulag gisi. Bakal ba sa ulag gisi, kagisi alang. Correct, di ba? Kapos na. So, amo na siya. Especially sa nagbukas na daan ng mga department store, sa mga dlag ko nga malls, subong. Tayo damo, action boy, galakat to, bisita. So, likawan ang impulsive buying. Yes. Sorry, pag-action boy, ang paunti-unting pagbili ay naiipon at dumarami. Meaning, basta lang may damo ka na coffee cup, tapos dula ini yung design niya, how? Dula ini yung design, so baka ko ni Big, do ka bongga ni siya. Bakal ko bitassel niya. Kari na inaman, bakal ko tassel. Di ba? May bangles, may ear bangles, bla. Doon na inaman. So, naman ko na mo kadamo, kasi paano ko na masuksok man? Correct. Pangulintas na ibanday. Mayara ako nakisa, pangulintas sa tanan. Panakod mo tanan. May ako nakisa action boy mo. Ay, wala ko magali na gamit. Kaya hindi mo lang magamit. Gani man. So, may nang isa sa mga bagay magani ka lang needs ang imo baklon, di want. Yes, correct.
Ari pa Aksyon Boy, likawan ko na naton ang mga late fees. Kaya di ba usually may mga patong na sa interest. Interest. Nan. So, amo na siya likawan tayo na Aksyon Boy. Kaya kanugon pa na sa interest na ginapatong, pwede mo pa na mabakal sa kung ano dira. Nang bayad temprano, bayad sa on time. Oo, correct. Kunara na si Juna. Oo. Bisan wala pa si Judith. Juna. Si Juna una. Pareho na sila. Duwa mo malang na, Juna kag Judith. Doon naglibog mo ng ulo ko si Aksyon Boy. Tapos next Aksyon Boy, ariyo, magamit ako no sang bike or bisikleta kung mga 5 kilometers malamla ko ng kalayoon. Tingnan ka bike, be? Sa atong ginatabaho. Masakay ka wala na problema. Sakay ka lang Wala ka bike mo ulam. Pwede ka nakaulam sa sino wala tabi bike, be, kaya balila ko kung mga 5 kilometers, i-bike ko lang. Yes. Diba? So, ano na siya, bakal ka bike makasave, ha? Bakal ka bike. Bakal ka bike. Pero nag-increase man ba lang mga bike Aksyon Boy. Pwede man, Tag 2,000 man ang increase kada isa. Ang tag 3,000 na, nagdagda 5,000 na. Nagsaka ng bike mga presyo. Gani. Kaya tungod guro, nakita nila nga damo nag-bike ginpasakaan guro nila. Sakaan na kayo daw in demand sa mga bike. Di ba pwede nagginpabakod guro ang mga tools da sa bike. Mga tornilyo. Mga tornilyo da nila. So, na siya. And then, next Aksyon Boy, magtipid kita sa bottled water bala. Di ba kay kung ang isa na bala kada ko Aksyon Boy tagpila na 20 pesos na bala. Mas namin madala ka na lang sa mineral water na bala bottled water, di ba? 25 pesos, 20 pesos. Te kada uhaw mo mabakal ka na iya. So dapat may balon ka. Kano ka magbakal nang wala ka ginauhaw? Magdala ka sang balunan. Tumbler mo Aksyon Boy. Okay? I hope may nakuha ka. Ha? Good. Kada uhaw mo yung mabakal ka. Ano ka magbakal nang wala ka ginauhaw? Correct. Ano yung napakita mo? Mga greetings mo dahil. Ang taga wala. Sige. Kaya mo na mga money. Saving tips. Actually. Damo pa tani. Galing kaway natatay. Amot sa inyo nga mga edad na appreciate yun na ang ginatawag natin nga money saving tips. Amat-amat na Aksyon Boy. Amat-amat na. Mahuya ka man mangayo na si mo mama kag papa. Baw. Dula. So, daw na mo sa stage sa ginatawag natin adulting. Matama. Sa stage sa adulting, di ba, solito natin, kung naara ka na sa stage sa ginatawag natin adulting, from the word adult, nga ang mga balayran, kag mga glastob na, mabatsagan mo na. Kaya kung naara ka pa ya sa inyo, mga edad nga mga teens pa lang yan. Enjoy ka pa lang yan. Enjoy ka lang, daw, lang ang gasto. Pero kung batsagan mo na gani ang gasto, ara ka na sa stage ng adulting. Pero ang ibang diya guro nga gapangkas-angkas, pero nga wala label, nang wala na guro kabatsyag, Hala para ka ba? Okay pa na. Nasunti, pilagin man niya ginabayad mo monthly si imo motor man. Sa nga ginapangkasan mo. Kita mo gani, ang ibang gabayad motor tagpila, ang pinakagamay, iya pinakadako iya. Nga, like, imagine bala short period lang yung bayaran na. Mabayad ka motor, 7,000 monthly. Short period na kagdasin niya. Iba niya, ginawa nga, ano daw pinakagamay nga monthly man? Tiwa yung sa stage of adulting. Wala. Maglamot mo stage of adulting, Dra na siya maaraguy. Sige. Happy birthday, Anay, sa kay Mercy Villanueva. Ay, taga-bago ni siya. Kay Wela Bagyos, salin kay Leda at Bagyos Atanasio. 65th birthday niya, 65 na si Wela. 65? 65 years old, no? Jason Banyares, happy birthday man. Halin sa imo utod ni si May Valdivia. Nami sa mga utod nga gina-remember ang birthday sila mo utod. Yes, of course. Kaya good morning, Anay, sa akong kumpare, kay Arlene Buerom. Dira sa syudad Sambago. Good morning, pre. And nakuha pa ni siya medyo seaman ni siya nga daw. Medyo seaman? Seaman ni siya actually, nga daw na stranded man ba? Na-stranded man, tungkol sa nga muna, wala ka balik, anay, kaya tungkol sa COVID ni, damo sa nalitan sa COVID. Sige. Happy anniversary, Aksyon Boy, kay Tita Michelle and Tito Nel. That's may barangay Karabalan. Correct. Anniversary na subong. Kung wala tani COVID, makakaon ka na matutani sa kanding. Correct. Happy birthday, Michelle. Ano? Michelle? Happy anniversary. Happy anniversary gali. Happy birthday. November to gali. Ano advance? Hindi pwede mag-greet advance? Pwede, gira. Ikaw pa yan, Boy Duran pa yan. Pwede yan. Kay Sir Michael Tambasan, good morning. Kapamate. Sa may Tinos, Tinos lang, kaya muna na.
Kay Susan Cabalfin, Action Boy, mayong aga. Kay Tata Carmona, kay Ronald Arlos, Renan Rico, Richard Esmeralda, Olive Plaro. Ay, sa may pizzahan, gali sa Isabela, Action Boy, ha? Sa Bangga, Mayor. Bangga Mayor na basa. Bangga Mayor. Kay Sir John Sapio. Hindi ba pwede Bangga Mayor, no? Bangga Mayor? Okay. Kaya Bangga, nasang balang Mayor mo. Ay, kay happy birthday pagali kay Connie Rituya, Action Boy, dumalipat pa ko. Si John Sapio, da? Si Sir John Sapio, di siya, nagapamati. Kay Milagros Cesar Alit, kay Helen Huesna, mayong aga, kay Labayan Eduardo Jr., kay Lorsky Didulo, Delilah Ikaday, Cory Vedaca, dala sa may Kuwait, Emi Dolido, Gracia Horvidalia, kay Randy Garcia, good morning, dala sa may Mansilingan, Kabugwason, Evelyn Ipomoseno, kay Ben, mayong aga, dala sa Barangay 27, Ev Smart Salcedo, Daisy, nabasa ko na, Leda Atanasio, Lourdes Blaser, kay Lourdes Tambasen Brunzal, kay Lito Agustin. Action Boy, gwapo ka kuno. Wow, lain man gidya, basta may bagong nga ref. Kay George Gargasiran, kay Isok Villarosa Jr., Dennis Richard Roma, kay Nonoy Tajones, Ronnie Sidayon Gordon, kay Sir Stephen Pesquito, dala sa may San Carlos, kay Tommy Baliliao, Richel Agorenze. Hambal ni Richard, Action Boy, na namiagit siya kuno sa time slot, sadya, gid kuno. Ang balita special, taniguro. So, wala siyang sadyahan, magbasa. Hindi lang gali ang sineko, kasakas, ano seko, gali mo man to? Tanan-tanan, gali. Sa sila ni Migo, ta Melchor Rombinos. Okay. Ay, si Melchor, hindi daw kagawad ni siya mo. Kagawad ni siya blang. Tagay baan ni siya? O, sa taga 100.5 na gali, ha? Yes, sa may Alagad Radio. Kay Roger Hezaro, ni Goro Action Boy. Miss 7-Eleven, Arlene Paglumutan, mayong aga. Kay Richel, Renilyn Mondehar, Michael Soberano, G.R. Ricon. Sa tanan-tanan, niraga pamati sa mga Sarah Escobar, good morning. Kay Sir Gary Lake, Manzanil. Kay Kagawad Rokinis siya, good morning man. Kay Gingging Arroyo, kag Antonia Tayak. Sige. Basta ka mo sa greet Action Boy, kay we don't have time na gid. Diba? Hindi tawagin mo program, mga puro lang greetings. Gani no. Standby na mga Aksyon sa Action Hotline with Aksyon Art Hupon, ang inyo naman nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,